Barangay Kagawad arestado sa pagupot sang hindi lisensyado nga pusil sa Colase Antique. Samtang sa Sapian Capiz, rider patay matapos maaksidente. Si Julius Villacol nakatutok. Nagapangatubang subong sa reklamo nga paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang 33 anyos nga kagawad sa Barangay San Vicente, Colase Antique. Ginkilala lang kay alias RJ. Ginapasuni nagpalupok kini sa ngana na magbiya ang kapulisan nga nagbantay sa binayli sa bispera sang fiesta sa barangay sang Domingo sang kaagahon. Sang ginosisa, nakitaan nga ginasabak sang kagawad nga nagaangka sa isa ka motorsiklo ang isa ka 45 caliber pistol nga ginapatihan amuman ang ginpalupok sini. Yung pamangkot ini siya kung may dala sa sang dokumento regarding sa armas, kung may lisensya sa sa pagdala sang armas sa buwa sang balay nila, so why siya may ginpakita. Hubog kuno ang kagawad sang among tion. Wala ini sang ginhatag nga pahayag sa kapulisan sang siyang gindakop. Nahunong na subong ang suspect sa Colase Municipal Police Station. Wala na makalabot siya destinasyon sa Mambusaw, Capiz ang 40 anyos nga si alias Ronald. Matapos maaksidente sa barangay Maninang, Sapian, Capiz kahapon sang hapon. Nagikan siya ginaestaran sa Ibisan, Capiz. Ang rider ang ginapatihan na tulaan sang kontrol sa iya ginadala nga motorsiklo kag nakabunggo sa gutter sang Taytay. Hindi na po siya kung naglunggo sa stay barricade sang tulay. So ang resulta, ang driver naka-sustain injury sa iya right portion ng ulo. Gindala pa sa Mambusaw District Hospital ang rider. Apang gindeklarar nga dead on arrival. Julius Villacol. 1. Western Visayas.